Silang nagabulig sa kababainhan ka mga bata sa krusyalo kun ital-ital nga tion sa ila kabuhi. Nagapabata sa mga Iloy nagaatipan sa ila kag sa mga babies. Imagine ang challenge sa ila part. Luha man kag balas ang iya kapital agud makagraduar kag magpangibabaw sa midwifery. Be ready kayang ginagyan ni Mariel Oberio sang Haniway Iloilo, kuhaan naton sang inspirasyon. Mga kapuso, subong nga agalan taon-taon mga inagyan sang Ilongga nga Pride Gid sang Haniway Iloilo. Ante siya nagpangaduwa sa may pinakataas nga rating sa 2022 Midwifery Licensure Exam sa bugos nga Pilipinas. Ari na si Mariel Oberio. Mayong aga Mariel, welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning kaanay sa mga kapuso mo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Ma'am Kate. Good morning, Ilonggos. And good morning sa tanan ngayon tanaw sa GMA Regional TV Early Edition. Ilabi na gid sa akong ginikanan, classmates, friends, and teachers nga tanaw sa buong good morning. Una sa tanan, congratulations kay isa ka sa mga nag-top sa midwifery licensure exams recently. Was it something nga nangin goal mo gid since college, Mariel, or you just wish nga bisan paano makapasar lang okay ka na? Sa eskwela ko sa midwifery, ma'am, wala og nangin handog nga mag-top notcher. Siguro nagupisa lang ran sa rang may apat ka nag-top notcher man sa Igay Doctors College last 2021 midwifery licensure exam, which is top 3, top 6, top 9, and top 10. Kagimbutan ko man sa kawalingon ko nga kung nakaya nila maging top notcher, siguro makaya ko man. So, ginapisahan ko toon after graduation naman, sarang May 27. So, nag-start ako toon sarang June. Siguro nakabuling man ang akong early review sa pag-top notcher ko subong. No doubt man gali nga nangin top notcher ka kay very hardworking and responsible ka gid nga anak. Syempre, hindi madula ang pamilya ta as motivation. Ano ba lang kabudlay nga naagyan nyo sa pangabuhi nga ginhimo mo as inspiration para mag-study gid sang maayo? Siguro, Ma'am Kate, ang kapigadohon kag pagpatinguha kag sakripisyo ni nanay kag ni tatay ang akong naging inspirasyon sa pagtuon kag gimbutang ko gid sa akong kaugalingon nga kinanglan ko gid mag-eskwela sang maayo kay grabe gid ang ila sakripisyo para lang mahatag ang amon kinanglanon sa pang-adlaw-adlaw. Your parents must be very proud of you, Mariel. Ang midwifery nga kurso, first choice mo gid ni bala, hatagi man kami sang ideya. Ano kadalom ang job sang isa ka midwife? No, ma'am. Gusto ko tani mag-nursing kaso tungod sa kapigadohon wala ako na-pursue ang nursing. Amo to, nag-search kami sa kapid ko sa scholarship sa internet. Kag may nakita siya sa Facebook. Amo to, ang in-post na is about sa DOH scholarship, which is full grant scholarship. Amo to, gin-grab kong opportunity na gadto kapag ka next day. Luckily man, nakabato na ako message nga nakapasar ako sa scholarship. Then, amo to, amat-amat ko na lang man nga nanamian ang midwifery nga kurso. Bali ma'am, ang midwifery, ang important function dito midwifery is handling normal deliveries. Kag prenatal man ang mga midwives, also naga-immunize ka mga babies. Also, ang midwife naga-suture kang laceration first and second degree. Kag naga-insert IV during obstetrical complications. And also, nagaan naman kami kang family planning counseling and family planning if undergone training. Wala siya, ma'am. Wow, kapalaran mo gid gali ang nagdala sa imo and you deserve man sini Mariel. It's good to know nga scholar ka sang government and wala mo gid ginuyangan ang opportunity. Ang pressure paano mo gin-handle? Syempre, you have grades to maintain, tips that bisang study habits nga effective gid for you kag pwede man masunod sang aton mga kapuso college students dira. At first, Ma'am Kate, nabudayan gid ako kay may maintain kami nga grades pro. Na-handle ko na ma'am by studying gid every exams namon kag ang study habits ko during my exams and board exam review is memorizing. So, bali, gina-memorize ko na ma'am ang lesson naman and lectures na ginahatag sa teachers kag lectures namon kag early in the morning ako gatoon, like matulog ako na 7 p.m. ma-alarm ako 1 a.m. kag pagka 1 a.m. nga matimplan ako sa nasang kape kag magdoon hasta na mag-aga. Kag I hope the study habits will be effective man sa mga students nga gapamati subong. What's next na Mariel? Ano na ang plans mo? Diin mo gusto mag-work soon?
My next plan, ma'am, is my return service. Nako for the scholarship na ginhatag sa akon sa DOH, which is 4 years return service. Kag, as mentioned by the DOH, ma'am, is diri man ako i-deploy sa amon nga RHU, which is sa Haniway RHU, ma'am. We believe damo gid sang opportunities nga maabot pa sa imo, Mariel. We'll give you time now nga magpabutyag sa imo parents who've been your strength sa imo nga journey. Sa akong ginikanan, Nay, Tay, thank you gid sa inyo sakripisyo kag paghimakas para lang matawan kami sa maayo nga basta vlog. Masikis kapoy na ka maprosige man Japon na inyo paghimakas para lang matagan kami sa amon kinanglanon sa adlaw-adlaw. Thank you for being my inspiration sa akong pagtuon kag pagkuha sa board exam. So, for gid sa inyo tanan ang akon nga mga achievement ginakuha kag ang pag-top notcher ko subong nga midwifery licensure exam para gid ina sa inyo. Lastly, one great lesson you want to impart sa mga kapuso ta nga nagalantaw subong nga aga. Sa tanan ng estudyante kag parents nga gatan-aw subong sa GMA Regional TV Early Edition, ang one great lesson nga may impart ko sa inyo is wala gid imposible basta gahandom sang dako, gaporsige kag gapangayo gabay sa Ginoo. Malabot mo gid ang imong handom kag hindi adlang ang kapigaduhon para malabot mo ang imong handom. Wow, words from the heart, gid Mariel. Salamat gid ha for sharing with us your story. Again, we're very proud of you. Thank you, Ma'am Kate, kag sa aton mga kapuso. Kabay pa nga na-inspire ka mo sa akong life story. Thank you, mga kapuso. Madamo pa kita sang dapat bantayan sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.